Alkalde nagpahanumdum sa mga bar kag restaurant owners nga magsunod sa gihapon sa mga minimum health protocols bisan ginhalugan na ang pagsulundan. Padayon ang pagnubo sang daily average COVID-19 cases sang Iloilo City. Sa record sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Team Unit sang Nobyembre 22, mayara lang sang 7 ka kaso. Magluwas diri, nagapadayon man ang organisado kag madasig nga vaccination rollout sa syudad. Sa pinakauli nga datos sang Iloilo Vax Team sang Nobyembre 22, nagdangat na sa 3,966 ang nabakunahan nga mga Ilonggo. 1,909 sa mga ini ang community-based, samtang 2,057 naman ang gikan sa mga mega sites. 797 sa mga ini ang mga pamatanon nga nagapangidaron 12 tuptub 17 anyos. Samtang 502 naman ang mga nabakunahan na sang Pfizer vaccine nga booster shots. Nagpahanumdum ang alkalde sa mga bar kag restaurant owners nga magsunod sa gihapon sa minimum health protocols kag sundon ang standard capacity sa indoor man o kung dine-in. Nag-worry lang ko no because sa mga resto bars kag sa bars daw kakalipat kun sa mga utod ta nga may COVID pa. And I am as a matter of fact, calling for a meeting with all the bar operators and resto bar operators, with the police, with PSTMO, with our BPLO. Kaya we are going to make warnings. No? But after a while, when our warnings are not followed, then we have no choice but to close the businesses not following protocols. Base sa pinakauli nga pagsulundan sa lokal nga panguluhan sa ginpirmahan nga Executive Order No. 137 sa idalom sang Alert Level 2 classification sang syudad para sa mga food establishments nga 100% fully vaccinated personnel kag may safety seal certification. Ginpahanugutan ng 80% nga indoor capacity samtang 100% capacity naman sa alfresco dining. Para sa may mga safety seal certification nga resto bars, ginpahanugutan ng 50% nga indoor capacity kag 75% nga alfresco dining. Para naman sa may 100% fully vaccinated personnel pero wala pa sang safety seal certification, sarang makaakomodar sang 30% nga indoor capacity kag 50% nga alfresco dining. Samtang sa mga resto kag bar owners nga wala pa sang safety seal certification kag wala pa nabakuna ng mga empleyado, sarang maakomodar sang 20% nga indoor dining kag 50% sa alfresco dining. Kapanaog COVID cases ta, ang worry ko lang kay daw kadamo na sang breakthrough infections. Nga fully vaccinated, positive liwat. So maybe it's really time nga na kita, booster shots. Samtang kahapon nga adlaw Nobyembre 22, nag-abot na sa Iloilo City ang dugang nga supplies ng bakuna. 50,310 nga doses sang Pfizer nga bakuna ang pagagamiton para sa mga menor de edad, kag 9,400 naman nga mga vials sang Sinovac vaccine ang pagausaron para sa mga senior citizens kag person with comorbidities sa ilang nga booster shots. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Iloilo Festivals Foundation Incorporated kag Iloilo City Government nagpatigayon sang MOA signing para sa paghiwat sang Iloilo Dinagyang Festival 2022. Ginahandaan na sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated kag lokal nga panguluhan ang palabuton nga paghiwat sang Dinagyang Festival 2022. Gani pinaagi sa Memorandum of Agreement signing, ginhisugtan sang IFFI kag Iloilo City Government nga silang magasuportahan sa pagpasanyog sang Dinagyang Festival sa masunod nga tuig. Ang MOA signing ang gintambungan ng Mayor Jerry Treñas, IFFI President Dr. Ronald Raymond Sebastian, bago nga kura paroko sang San Jose Placer Parish nga si Reverend Father Renchi Vicente, kaupod man si Confradia del Santo Niño Cebu President Miss Maria Flor Moralia, kag IFFI Board Member Mr. John Alexander Ke. This is the third year that IFFI will be handling Dinagyang. We have seen that it has really improved. The first one was among the best. Unfortunately, we got hit with COVID and we went digital. This time it will be digital, no? But at the same time, may araman kita live performances. Excited na ko
kadamo na gusto magkanto dire. Ginatagman ni Mayor Treñas nga bisan nagnumo na ang COVID-19 cases sa syudad, magapabilin sa gihapon nga digital o virtual ang paghiwat sang Dinagyang Festival. May courtesy call ko sa mga halin sa Supreme Court nga prepare para sa bar examinations next year. Excited man sila nga mag-attend kuno sang Dinagyang, but unfortunately do hindi pagbalik sa normal. May hinay pa nga aton nga vaccination while diri sa city ate madasig kita. Ang iban nga mga probinsya may hinay pa and we cannot afford to take a risk. Ginpasalamatan man ni IFFI President Dr. Ronald Raymond Sebastian ang padayon nga suporta sang lokal nga panguluhan sa organisasyon, ilabi na sa mga aktibidad nga ginapatigayon sini. I'd like just to take this opportunity, of course, to thank our beloved city for continuously supporting the Iloilo Festivals Foundation, which is the one that is handling the Dinagyang Festival. Every year, we come together, of course, to reconcile our devotion to Santo Niño, and this year we have been very lucky. Iloilo has been lucky amidst this pandemic. There are, Santo Niño has been guiding us along the way. Ang Iloilo Dinagyang 2022 Digital ang pagaywaton halin Enero 14 tubtub Enero 23. Ini ang may tema nga padayon Iloilo upod kay Senyor Santo Niño. Divine Singh para sa Lavala Patrol.